Wala sang may namonitor ang Police Regional Office o kon PRO-6 nga may pulis sa Reyon 6 nga Kabahin sa Destabilization plot agod palinon sa pwesto si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini ang kasunod sa ginpayag ni Anay Senator Antonio Trillanes IV nga may pila ka mga aktibo nga high-ranking police officials ang nagapang-recruit sa mga pulis agod mag-upod sa ginalutong nga Destabilization plot Batuk sa presidente. Suno kay Pulis Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office o kon PRO-6, wala sang problema sa hanay sang kapulisan sa reyon bangod nagasunod ang mga ini sa rules and regulation subong man sa mataas nga pamunuan sang PNP. Dugang pa ni Solis, wala sang dapat nga ipaidalom sa loyalty check bangod tampad ang mga kapulisan sa konstitusyon. Rason nga wala sang dapat nga kahangawan. So far, tuloy-tuloy lang ang ato niya pag-monitor. And kita man na wala man kita dapat ikangahawa kay nibaluan naman naton niya ang aton mga kapulisan diri no naga-obey kag naga-follow sa chain of command. Nagpasalig naman ang Police Regional Office 6 nga nagapabilin ng ila loyalty sa chain of command. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.